City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City, 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Ang mga Ilonggo, naka-D3 Bio na. Ang mga Kanon, naka-D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag-D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. Sa pagpili ko ng iboboto, ang pipiliin ko yung ginagawa ang trabaho. Check. Maraming nagawang batas. Check. Always present, never late. Check. Seryoso sa serbisyo. Check. Ganyan ang totoong leader. Soto for Senator? Check na check. Number 59. Soto, maaasahan ng pamilyang Pilipino. Paid for and by Vicente C. Soto III, Diplomat Condominium, Pasay City. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi ka magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidants, pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:06. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast.
The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal, balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa, balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Lunes nga ang adlaw, Abril 21, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Sa gyapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ini si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga Pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang D3 Bio na himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil para sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon kag para makalikaw kita sa dinggi. Magtumar sang D3 Bio sang klinika di alternatibo medisina, natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo magayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, 3 ka kaso sa pagkalumos kag isa ka vehicular accident na record sa Isla Sampanay sa tion sang Quaresma. Sa dugang nga balita lokal, mga natabo nga minor incident sa tion sang Holy Week o kon Semana Santa sa Iloilo, bangod sa kahulugbon suno sa Iloilo Police Provincial Office. Lalaki nga nagabaligya sang souvenir sa Balaan Bukid sa Hordan Guimaras, nakuhaan sang marijuana. Sa dugang nga balita, heat index sa probinsya sang Iloilo magadangat sa 42 degrees Celsius suno sa Pag-asa DOST. Balita nasyonal, dugang nga napulo ka mga traffic na Filipino sa Cambodia na rescue na suno sa DFA. Sa dugang nga balita sa luwas sang pungsod, patay bangod sa nagkapan nga MV o kon sa dugang nga balita nasyonal, patay bangod sa nagkapan nga MV Honghai 16, nagdangat na sa Siam, recovery operation nagapadayon. Samtang sa aton balita international, katilingban sang mga Katoliko nagakasubo-subong bangod sa pagtaliwan ni Pope Francis. Sa aton balita sa patagsang sports, Celtics nakuha ang unang kadalagan kontra Magic sa score nga 103-86. Kag sa aton balita sa patagsang entertainment, Kailin Alcantara gin-unfollow na si Kubi Paras sa Instagram. Amay ito ba nung aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pamabasahan. Philippine Standard Time alas 6:11 kag karon sa detalye na sang mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa kalwan sang klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and sugar cane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibi sang pagka-diabetiko nga bawal na ang mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa nagapanguna nga mga balita lokal, nakarecord ang Police Regional Office 6 kon PRO6 sang 3 ka mga kaso sang pagpakadumos kag isa ka vehicular accident sa Isla Sampanay sa nakaligad nga Semana Santa. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang spokesperson sang PRO6, ginpahig sining tag-isa ang na-record sa Aklan, Capiz kag Iloilo, samtang isa naman ka vehicular accident ang nagluntad sa Banwa sang Migao, kung sa din masobra 30 ka mga tawo ang pilason. Suno kay Solis nga marikawan kung tani ang nasabit ng mga insidente kung mayara sang nagkakaigo nga measures ang kaupdanan sa mga biktima kag ang mga biktima mismo. Bisan pa nga sa mga hitabo wala ini nakatublag sa kalinong kagkatawhay
sang Rehiyon 6 sa tion sang Semana Santa. Sa kaangot nga balita lokal, wala sang may na-record nga major incident ang Iloilo Police Provincial Office o IPPO sa tion sang Quaresma. Apang bangod sa hinubog o kon kahulugbon, may pila ka mga minor incidents ang nagkatabo sa probinsya sang Iloilo. Sa interview sang K5 News FM kay Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, ginpahayag sini nga mayorya sa ilan na record nga insidente ang bangod sa kahulugbon. Nahibaluan nga base sa nakuha nga impormasyon sang K5 News Team nga may pila ka mga vehicular accident ang natabo sa diin involved ang pila ka mga motorsiklo, nagkalalumos kag iban pa. Apang suno kay Police Major Aranyo nga wala nagtublag ang sa pag-obserbar o kon observance sang Holy Week sa probinsya ang nasambit nga mga insidente sa diin nangin matawhay ang sitwasyon. Ginatagan naman pagtamod ni Aranyo nga ang Quaresma ang tion sang pagpamalandong kag indi tion sang paghinubog. Sa iban pa nga balita lokal, nakuhaan sang marijuana ang 21 anyos nga lalaki nga nagabaliga sang souvenir sa Balaan Bukid, Barangay Huskin, Hordan Guimaras adtong Biyernes Santo, Abril 18. Ginkilala ang suspect nga si alias Will, residente sa Barangay Kompanya Fundidor Mulo, siyudad sang Iloilo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Kevin Kins sa Bagong Galyo, ang hipi sang Hordan Police Station, ginpayag sini nga pasado alas 6 sang gabi sang papaul ina patabok sa siyudad sang Iloilo, Sunday alias Will kag sang ini ang kag ang amay sini sang ginchecker sang ang iyang sling bag pinagi sa baggage screening machine o kon BSM sa Ruro Wharf sang natukiban nga may marijuana kag pila ka mga drug paraphernalia sa sulod sini. Na-recover sa iya posisyon ang isa ka round sang aluminum canister nga may dried marijuana leaves kag mga liso, isa ka improvised nga pipe color cream nga may sunog nga residue sang ginapatihan marijuana leaves. Duha ka disassembled improvised metal pipe nga may sunog nga residue sang ginapahig marijuana kag isa ka sling bag. Sunod pa kay Bakong Galyo nga sa Miyerkules pa nagabaligya sang souvenir sa Balaan Bukid si alias Will kagagud matahaw ang kakapoy nagagamit ini sang marijuana. Samtang kaso naman nga paglapas sa Section 11 kag 12 sang Article 2 sang RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang igapasaka batok sa suspect. Sa piyak nga bahin nagdangat sa 42 degrees Celsius ang heat index sa probinsya sang Iloilo. Iri ang base sa monitoring sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kon PAGASA. Kung pagabasehan ang data subong nga adlaw o kon forecasted heat index, Abril 21 sa Iloilo City nagdangat ini sa 41 degrees Celsius ang heat index o kon mabatyagan nga kapaang. Sa Dumangas, Iloilo yara sa 42 degrees Celsius. Sa Rojas City, Capiz yara sa 41 degrees Celsius kag sa Mambusaw, Capiz yara sa 41 degrees Celsius. Bangod sini nagapanugyan ang Iloilo Provincial Health Office kon IPHO nga maghalo nga agod nga makalikaw sa heat stroke kag heat related illnesses, pinaagi sa paglikaw sa mga outdoor activities o kon magpabilin gid lamang sa mga puluyan kag pag-inom sang madamo nga tubig. Philippine Standard Time alas 6:16. Sa dugang paginaton nga balita lokal, ginadulong naman sa kalwan sang Mighty C, alkaline-based nga vitamin C. Wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumarbi sa wala sang kinanaan. Mighty C labing gin pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis gani bisan may edad na hubin gihapon ang itsura. Nakahanda nga dugangan ni Mayor Jerry Triñas ang padya sa makatudlo kag makahatag sang identity sang driver nga nag-hit and run sa motor sa distrito sang Haros ang nakaligad nga Sabado. Suno sa alkalde, himuon sining 100,000 pesos ang cash reward kung hindi sa gyapon makilala ang driver matapos ang 3 kadlaw. Naibulaan nga una na nga nagtanyag ang alkalde sang 50,000 pesos nga cash reward apang tubtob sa karon wala pa madakpan ang suspect. Ginpahig man sang natungdan nga wala sang lugar sa syudad sang Iloilo ang mga wala sang empathy kag sensitive nga klase sang mga tawo. Madumduman nga natabo ang aksidente sa tinlikdan nga Sabado, Abril 19 sang gabi sa Commission Civil Distrito sang Haro.
Sa dugang nga balita lokal, dapat nga likawan ang pagpangharas nga ginahimo sa mga kandidato sa 2025 midterm elections. Suro kay 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz, nagaapelar ini sa tanan nga kampanyahan o kon kampanyahan gid lang ang ilan na luyagan nga kandidato kag likawan ang magpangharas sa kontrapartido man o kon India. Dugang paniya, dapat nga mapabilin ang honest kag credible nga eleksyon sa maabot nga Mayo 12 sini nga tuig 2025. Samtang ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian igadulong sa kaluan sang klinika DTX 500 ang Palaya Leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sang kagabihon, para nga mangin mahamok ang katulogon, magklinika DTX 500 adlaw-adlaw nagabuli gini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Gen kasubo ni 5th District Board Member Carol Espinosa Diaz nga makita ang mga komento na nag-discriminate sa mga kababayenhan ilabi na sa social media kag sa mga national news. Sunod sa opisyal nga bilang author sang Safe Spaces Ordinance nga nag-localize ang national law sa probinsya sang Iloilo, dako ang iya pagpati nga dapat ginarespeto ang mga kababayenhan. Dugang pasining ang pagpang-discriminate ang iya ginakangiraran bisan pang ini ang may kaangtanan sa gender, religion kag political beliefs. Kag sa aton pinakaulihing nga balita lokal kag sa police report, may duha na ka persons of interest ang New Lucena Municipal Police Station sa pagtiro patay sa 16 anyos nga lalaki sa barangay Gaha, New Lucena, Iloilo pasado las 9 sang gabi Abril 15. Ginkilala ang biktima nga si alias Nonoy, residente sang barangay Inagdangan, Saraga. Kag sa interview sang K5 News FM kay Police Lieutenant Gerson Valdevia, ang hepe sang New Lucena MPS, nga may iba niya persona ang indi luyag pabalikon sa barangay Gaha ang biktima bangod sa bisyo sini nga pagpangawata. Sa impormasyon nga nakuha sang kapulisan, may nagpahayag nga tiruhon si alias Nonoy kung magbalik pa ini sa among nga lugar sa riin nagapuyo ang iya magulang. Suro kay Valdevia nga Abril 15 sang gabi sang nagwa sa balay sang iya magulang si alias Nonoy agod maghulog sa piso wifi sang ini ang ginpaarakan sang tiro. Sa riin nakaangkon ini sang igo sa idalom sa natuong nga dughan kag naglapos ang bala sa nawala nga sang iya likod nga gintunaan sang iya kamatayon. Na-recover naman sa crime scene ang 13 kabasiyo sang 9mm. Base sa record, madamo sang reklamo batok sa biktima bangod sa kaso nga pagpangawata kag mayara ini sang grupo nga ginalakipan sang mga menor de edad. Sa karon, nagapadayon pa ang investigasyon sang New Lucena PNP, may kaangtanan sa nasambit nga krimen. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:21. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa atong nagapangunang nga balita nasyonal, ginadulong sa kaluan sa klinika DTX Beauty Soap sa mga luyag magputi kabaghamis ang kutis. Magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, na-rescue na kag na-repatriate ang napulo ka mga Pinoy nga gindala sa Cambodia agud nga magtrabaho sa online scams suno sa Department of Foreign Affairs o kon DFA. Sa press release, ginkumpirmar sa DFA nga hilway na sa katalagman nga nakabalik sa Pilipinas ang napulo ka mga Pinoy halin sa Cambodia kag nakabaton sa assistance gikan sa mga ahensya sang DFA, Department of Migrant Workers, Overseas Welfare Workers Administration o kon UWA, kag subuman Interagency Council Against Trafficking. Naibalaan nga na-rescue ang mga biktima sa Udar Minchi Province sang nakaligid nga Sabado, Abril 19 kag nagbiyahe sang 9 ka oras sa Numpin kung sa diin sila ang ginhatagan sang Philippine Embassy sang pagkaon kag subuman care packages.
Liton kita sa dugang balita nasyonal, nagdangat na sa Siyam ang nakumpirmar nga patay bangod sa nagkapan nga MV Honghai 16 matapos makarecover sang dugang nga mga bangkay kahapon suro sa Philippine Coast Guard ken PCG. Suro pa kay Lieutenant Grade Kenneth Bungabong, PC sang PCG Occidental Mindoro Station Commander, nga may duha pa ka mga missing nga crew nga sa karon padayon nga ginapangita kun madumduman 25 ang crew members nga sakay sang nasambit nga barko sa diin. 13 sa mga ini ang Pinoy, kag 12 naman ang mga Chinese national sa natabo ang nasambit kay insidente sang tinalikdan gid lamang nga semana. Ini nga bahin sa aton mga balita, ginadulo naman sa Kaluan sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat. Magamit sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On para priska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48 oras ng proteksyon kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Nag-establisar sang duha ka specialized committee para sa anti-kidnapping kag anti-fake news ang Philippine National Police o kon PNP. Ang Joint Anti-Kidnapping Committee o kon JACAC ang mag-focus sa pag-identify, pag-imbestigar kag neutralize ang organisado nga kidnap for hire operation sa pungsod. Pag-pangunahan ni Deputy Chief PNP for Investigation Police Lieutenant General Edgar Alan Okubo ang nasambit nga komite. Samtang ang Joint Anti-Fake News Action Committee naman ang pagpangunahan ni Police Lieutenant General Robert Rodriguez, ang Deputy Chief sang PNP for Operations, agod nga ma-address ang misinformation kag disinformation. Sa aton pinakaulihing nga balita national, posible nga i-adopt sa mga pribado nga eskwelahan ang June 16 nga pag-umpisa sang klase para sa school year 2025 to 2026. Suro sa Department of Education o konsuno kay DepEd Chief o kon DepEd Secretary Sani Angara, ang nasambit nga ordinansa ang angot sa daan nga June to March school calendar nga ginaprubahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag ginabi-abi man sang isa ka teachers group. Bangod suno sa ila, ini ang hatag sang kahilwayan sa mga estudyante. Ilabi na kung mainit ang tiyempo. Nahibaluan nga ang school year 2025 to 2026 ang magalawig sa 197 days kung mag-aumpisa sa Hunyo 16 tuig 2025, sa riin magatakop naman sa maabot nga Marso 31 tuig 2026. Balita International. Sa ilo kita banwa, sa detalye naman sa balita international, ginadulong sa Kaluan sa Extend the Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca. Para sa pirmilang gilakapoy, madasig kapuyon kag mga luya na ang tuhod, magklinika Extend the Food Supplement for Men. Bastante ini sa phytonutrients kag nagapaayos ang sirkulasyon sa atong dugo para sa maayoman nga performance. Extend the Food Supplement for Men. Isa ka masubo nga balita, ilabi na sa mga Katoliko ang pagtaliwan ni Pope Francis sinigid lamang nga adlaw, Abril 21. Ang Santo Papa ang nagapangidaron sang 88 anyos. Ang gidapayag nga nagtaliwan alas 7:35 sang aga sa Vatican kag pasado alauna naman subo nga hapon sa Pilipinas. Ini ang ginanunsyo ni Cardinal Kevin Farrell, ang Camerlengo sang Apostolic Chamber sa Casa Santa Marta. Kung nadumduman, ang Santo Papa ang ginadmit sa Gemelli Hospital sa Rome sang Pebrero 14 bangod sa severe respiratory infection kag nagwa sa ospital sang Marso 23 kun sa diin ginakabig ini nga pinakamalawig nga pagtinir sa ospital sa iya 12 ka tuig nga pagkasanto Papa. Si Pope Francis ang nangin Santo Papa humalin sang tuig 2013 kag nagsuperer sa naglain-lain nga mga balatian sa sulod sang 2 ka tuig. Naibulaan nga prone ini sa lung infections bangod nga nakadevelop si Pope Francis sang pleurisy kag isa sa baga sini ang ginkakas. Sa dugang balita international, patay ang 3 ka individual nga sakay sang isa ka gamay nga eroplano matapos nga nag-crash sa Nebraska River sa Estados Unidos. Suno sa Dodge County Sheriff's Office nga na-recover na ang mga lawas ang biktima kag nakilalaan naman ang ila identity. Nagalupad ang eroplano sa Platte River sa southern portion sang Fremont, Nebraska sang nag-crash ang ini o kon ang nasambit nga eroplano. Sa karon padayon ang investigasyon nga ginapatigayon
sang Federal Aviation Administration o kun FAA kag National Transportation Safety Board sa natabo nga insidente. Balitang Sports. Sa Ilocos Banwa, sa detalye naman sa balita sa patag sang sports, ginadulong sa kalawan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics, nagabuli gini tinlo sa aton tiyan kag kulon, agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Nakuha sang Boston Celtics ang 1-0 nga score sa first round sang NBA playoffs. Ini matapos nga malutos ang Orlando Magic sa score nga 103-86. Ang umpisa sang game, unayatan sang number 7 seed ang Magic, apang pagsunod sang last quarter, nalagas ini sang number 2 seed nga Celtics. Nagpanguna sa Boston si Derek White nga nakalista sang 30 puntos, kung sa din mayara sang 15 ka mga turned over ang Orlando. Wala naman napuslan ang nahimo nga 36 puntos ni Paulo Banchero para sa Magic. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balita sa patag sang showbiz, liwat nga nabulabog o kung nabuhi ang spekulasyon nga bulagay na sanday Kailin Alcantara kag Kobe Paras matapos nadiskubrihan sang ilang mga fans o supporters nga gin-unfollow sang aktres nga si Kailin si Paras sa iya Instagram account. Una nga nanotisyahan sang ilang nga mga supporters nga gin-unfollow sang aktres si Kobe subong nga adlaw, Abril 21, samtang naka-follow pa sa gihapon si Paras kay Kailin. Sabi kung apisar sang huring-huring nga nagalibot sa ila, ginaaligar nga pagbulakay, wala ini sa gihapon gin-confirm o kung gin-kumpirmar. Kung madumduman, gin-kumpirmar ni Kobe ang ila relasyon sang aktres sang November 2024. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Hulubaton size 23 nagasaling, kay ining ila mga ginasugo kag ginatudlo pareho sa suga nga magapasanag sa imo kag ang pagsaway nila sa imo sa pagtadlong sa imo pamatasan, makapaayo kag makapalawig sang imo kabuhi. Philippine Standard Time, alas 6:30. Gagamit ba ang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Maay dahil nga gabi sa aton nga mga suki nga tagpalamati, and of course sa mga live viewers naton sa karon, dala kay Mama Ana Nagalio, kay 5 Nori Aquilo Gula, Sir Renz Casabuena, kag kay Ma'am Jonah Salutin nga nagapamati gidri sa K5 News FM Iloilo, dala kay Mami Immaculate sa Distrito sang La Paz, good evening, and of course drama na sa aton siri nga mga patrollers, K5 Mobile Taxi Patrollers nga nagalibot-libot sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2, sa aton WVTC Patrollers sa Western Visayas Transport Cooperative Patrollers, dira kay sa ila chairman Mr. Boyet Parcon and ila general manager ka K5 kon si Mr. Hali Alcarte. Mga ka K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official social media pages ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course sa amon TikTok account. Bantian ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo, alas 7 tubtob alas 9 ang programa Funpal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 Kim Kaluyo. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sa K5 News Center, sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sani Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ini si ka K5 Kim Montaño Kaluyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Kampyon sa balita.